Mga kapuso, Land Transportation Office 6 ginatunan ang pag-deputize sa mga pulis kag emergency responder nga magagamit sang alcohol breath analyzer kontra sa mga hubog nga driver. Si John Sala nakatuto. Halin sa nanginlayi ang Republic Act 10586 sa kunang pagdumili isang pagmaneho samtang yara sa idalom sang impluensya sang makahulubog nga ilimnon kag iligal nga droga. Isa pa lang ang na-record sa LTO Regional Office 6 nga nagpositibo sa alcohol breath analyzer. Ini ang 39 anyos ka negosyante nga nakabunggo ang ginamaneho nga salakyan sa concrete barrier sa Halandoni Street sa Iloilo City proper sang January 27, 2025. Agud-hugot nga mapatuman ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013, plano sang LTO-6 nga mag-deputize sa mga pulis kag emergency responder nga magagamit sang alcohol breath analyzer. Sa tion nga makabalik na halin sa central office ang 15 ka units ang breath analyzer nga ginpaidalom sa recalibration. Ma-deputize ito sa kapulisan kaya ang mga first responders hindi man niya ang LTO. Ang first responders actually ang PNP kag ang mga emergency responders na syudad. Apat lang ka alcohol breath analyzer ang ara subong sa LTO-6 na ginagamit kung mag-request ng kapulisan nga ipaidalom sa test ang mga naulamid sa vehicular incident kag kung magpatigayon sang checkpoint ang LTO. Sandig sa layi, makabig nga positibo sa alcohol breath analyzer ang isa ka private four-wheeled vehicle driver kung maglabot sa 0.05% pasakang alcohol intoxication. Samtang 0.01% naman sa mga for-hire, truck drivers kag motorcycle riders. Kung naga-operate na kinahanglan nga may body camera o kung cellphone nga naga-video sa enforcer kag sa subject. Tama, naging intoxicated ang driver, so amon siyang na amon nga mouthpiece. Kaya dapat si driver siya ang ma-open kag siya ang ma-insert. Ang ma-insert sa mouthpiece sa aton nga alcohol breath analyzer kit. So if hindi na gid, that's the time nga mambal kita, no? Sir, i-assist ka tamon, kami ang ma-open sang mouthpiece, kami ang ma-insert. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.